Nagpasalig si President Ferdinand Marcos Jr. sang inisal nga 225 million pesos nga bulig para sa pagbangon sang Cebu kasunod sang magnitude 6.9 nga linog. Sunod kay Presidente Marcos, maghatag ang Office of the President sang 50 million pesos sa Cebu Province sa diin tag 20 million pesos abagkakanto sa sudad sang Bugo, sugod kag San Remigio, samtang tag 10 million pesos naman sa mga banwa sang Bantayan, Daan Bantayan, Madridejos, Medellin kag duwa ka iban pa. Ginmanduan man ang Department of Budget and Management nga magpagwa sang dugang nga 225 million pesos sa financial assistance agud mapadasig ang recovery efforts. Ginpasalig man nga makabato ng mga ospital sang Department of Health sa Cebu sang tag 20 million pesos samtang may tag 5 million pesos naman sa provincial hospitals. Magluwas diri ginmando man siniyang pagpatukod sang tent city agud nga maistaran sang mga biktima. Kapag magre-release kami ng konting tulong both from the Office of the President, yung aking the amounts that I enumerated earlier, both from the Office of the President and in the form of LGSF or local government support fund. And I assured all of our local executives that this is not, hindi ito minsanan lang. Pag-alis, baka naman isipin nila na pag-alis namin dito tapos na lahat. Hindi. We will continue to monitor, we will continue to coordinate with the leaders, the local leadership to make sure that maganda ang takbo ng ating rehabilitation and all. Nabalikan ang kamay sang mensahe ni President Ferdinand Marcos Jr.